Kag sa numero uno sa mga balita subong nga adlaw. Holiday subong sa Negros Oriental sa lubong ni Governor Roel Degamo. Libo-libo ang nagpakita sang suporta sa pagdul-ong sa gobernador sa iya ulihi nga palahuwayan. Libo-libo ang nagtambong sa lubong ni Governor Roel Degamo. Halin sa Kapitolyo sa Dumaguete City, may libre nga sakay ang Ceres Bus sa tanan nga ma-attend sa lubong sa banwa sang Siaton sa Negros Oriental. May mga nagmartsa, may mga nagsakay sa mga salakyan, samtang ginaupdan ang lungon sang gobernador pakadto sa simbahan. May mga naka-T-shirt nga nagapanawagan sang hustisya para kay Governor Degamo. Pagkatapos sang misa, ginlubong ang gobernador sa ila pribado nga patyo sa ila nga balay sa tupad sang pantyon sang iya amay kag utod. Ang kapulisan nagpalabot man sa ila pagsaludo sa ginpatay nga gobernador. Ang nalisdan nga pamilya sang gobernador wala man makapugong sa ila pagsinggitan para sa hustisya. Justice for